sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports First Portion. Aksyon! Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Dr. Limana gindesignar bilang bag-o nga provincial veterinarian. Padayon nga pagalong kontra COVID-19 ginapanugyan sang EOC sa mga Bacolod noon. Bacolod City Director Police Tomas Joseph Marter nagmando sa iya mga hipi pabakuron ang Police Visibility Patrol sa pagsulod sang Tiempo Muerto. Ikadua nga kaso sa pagpang-hold up sa kolektor sang sigarilyo sa probinsya nagluntad naman sa siyudad sang Bago. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpabutyag niya na Senador Juan Ponce Enrile nga may nabaton siya kredible nga impormasyon angot sa plano nga pakahuyan si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa iya Facebook post, ginpahayag ni Enrile nga grupo sa Estados Unidos kag diri sa Pilipinas ang nagaplano kag naghanda para gamuhon ang bag-o nga administrasyon. Dugang pa ni Enrile, iya ipahibalo ang detalye sang impormasyon sa mga natungdan nga opisyal sa husto nga panahon kag kinahanglan nga mangin mahinalungon sa karon. Wala pa maabot ang inaugurasyon, may mga pila na ka mga nagapalupad nga mga balita nga gamuhon ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Ano gidaton makuha abe kung nahagag kita sang gamo? Kung sa bagay natural malang ina, wala man sa nagpungko nga presidente nga wala ginaarangkada sang pila ka sektor sang sosyudad. Damok hindi konforme apang ti kitaon anon mo ina kay hindi magwanta ang buto ni Bongbong Marcos parte sa pagkadako ang abanse sa iya kasumpong. So hindi ni panahon sang gamo, panahon ini nga panilagan ta kag maghanimon kon bala ang ila plataporma de gobyerno kag ang ila ginpangako magtupa sa tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na rekta kita sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Observation report sang aton patrol Biyernes karong adlaw, Engineer Sinonga Pungko nagaman sang aton patrol karon nga kaagahon. Aber panilagan ta si Action Eden ang ara subong nagapungko sa aton patrol o may talos naman. Abe siguruha anay antes kita magpilak sang pila ka mga observation report. Balita sa patrol. Kasinyasa niya gwapa at wala na iban. Ang nagaman sa patrol aksyon, Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, good morning, good morning, and thank God it's Friday na naman, Action Friend. Kadasig sang kadasig Action Friend sang inadlaw, no? Tiya muna nga, pero ti pasalamatan ta sa gihapon kay nagabugtaw pa kita sa matag adlaw nga tanan. Kag ti subong nga kagahon, medyo do tulutugnaw naman ang huyop sang hangin, Action Fred. Kay man kagapon nag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang syudad sang Bacolod. Pero ti isa lang man under the same sky lang kumbaga, Action Fred, pero do hindi man tanan gin ulan gid. Kay for example, nag-ulan-ulan diri sa may bahin sang Lacson, Locsin, Estefania, paglambot sa Kuling. Wala iya nag-ulan-ulan ti dumawa yala ka doon din do halintos piyak nga kalibutan. Pero anyway, Section Fred, kadamo naman sa atin sini nga mga ka-aksyon nga Action Fred, nagabulugtaw na kag-aga pa, nagapadulong sa mga merkado kag sa ila tagsa ka mga kaladtuan subong nga aga. Nakalabay kita sa may bahin sa South Ceres Terminal
amat-amat naman nagagwa sulod ang mga nagabiyahe nga seres. Di manotis naton syempre ti diri sa aton wala man niya sa executive order nga nagakakas ang pagsuksok sang face mask. Di syempre ara na sa gihapon ang iban action Fred may ara man gani mas naga-extra halong may mga ara blagya pagsuksok sang katunga na bilang face shield especially sa mga nagahadlok gid matapikan sang virus, especially ang may ara sang mga comorbidities. Pero so far, Action Fred, tulutawhay lang yan, palibot sang syudad sang Bacolod. Pero ti kagabi, na nakibot naman ang tanan tungod sa balita naman o incident naman Action Fred nga nagluntad kagapon o kagabi. Kaya doon na ni Action Fred kay may haraman ta karon sa dugang pa man nga mga police report kay may damo man nagapay na mangkot sa detalye kay patay ining 54 anyos nga lalaki matapos ginuthang sa Lacson Extension puro Block Barangay Singkang Airport Syudad sa Bacolod mga alas 7:45 kagabi ini. Ang napatay ginkilala kay Adonis Matulak kag residente sa lugar sang natabuan man sang insidente. Naabdan si Matulak nga nagahigda na lang niya siyang friend matapos ginluthang, giningagaw dala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival las 8:28 sang gabi. Sa interview to gani kagabi ni Actionville sa iya sininga bata, ginaligar nga naglakat ang iya sininga amay agud klaruhon ang iya ngalan matapos nga ginkadtuan ini sang pila ka persona nga nagpakilala bilang pulis apang wala man sang ginpakita nga pamatuod. Si Matulak Action Fred sagay ini siya sa motorsiklo sang natabo man ang pagpangluthang. Samtang nagwa sa ina siya ng investigasyon sang otoridad nga suspetsado sagay ini sa puti nga ranger nga salakyan nagpalagyo padulong sa direksyon sa dalan Alihis. Isa karon padayon pa man ang investigasyon sang kapulisan angot man sa natabo. That's why siguro nga nagbando naman liwat si DCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir nga mas pagasugon, mas istriktohon ang police visibility patrol kay pasunod naman ni Action Fred yung shooting incident din sa syudad sa Bacolod wala gid absent sa isa ka semana. Amo nang pero sigurado mambagya po na aton sining otoridad nga isolated case ining mga shooting incident. So far, Sanfreda, amo lang mga balita, nung isa sa balita nga natabo kagabi, supunan tala na karon sa atong pagbalik report, diriman sa imo palatuntunan. Observation report sa sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Oy, libre nga medical check-up, libre. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako
Ako si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason. Balita sa Kapitulyo, Dr. Limana, gindesignar bilang bago nga provincial veterinarian. Balita Kapitulyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon. May ginapagawa nga office sa order si Governor Rabong Lacson nga nagadesignar sa kaya Dr. Placida Limana, Project Development Officer 4, bilang nga bago nga provincial veterinarian sa Negros Occidental. Si Limana amo ang temporaryo nga magabulos sa magaretiro nga siya provincial
Veterinarian Dr. Rinante de Sana, umpisa Hulyo 1, sining tuwig 2022. Ang office order ginpirmahan ni Governor Lacson na pisahan Hunyo 16 sining tuwig 2022. May kantaran si Governor Lacson ang nagpangibulahan kag nagdayaw sa Provincial Veterinary nga talatapan nga ginapamunuan ni Dr. De Sana, pati na ang Alliance of Hog Raisers, Association of Negros Occidental, nga ginapamunuan sa ilas nga presidente nga si Rick Lauron. Inibangkod sa ginhatag nga outstanding performance sa pag-deliver sang veterinary services sa publiko, livelihood support sa animal raisers, kag pagpasiguro sang safe kag quality meat sa mga konsumidor. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang 5-5 na diri kita mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan. Bacolod City Director Police Tomas Joseph Martir nagmando na sa iya mga hipi ang pagpabakod sang Police Visibility Patrol sa pagsulod sang Tiempo Muerto. Police Balita. Detalyo kung Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Friend. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ginwarningan ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir ang publiko nga maghalong sa mga kabataan nga nag-operate sa pila ka mga lugar diri sa mga syudad sa Bacolod, specialmente sa downtown area. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Martir, Action Friend, nga nagasaka gidban ang kaso sang crimes against property, ilabi na nga nagasulod kita sa bulan sang Tikiriwi ang bulan sang Agosto. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Colonel Tomas Joseph Martir nga dapat ang publiko maghalong kag hindi maghatag sa kumpiyansa, ilabi na kung nagapamanaklon sa pila ka mga department store, malls diri sa syudad sang Bacolod. Panugyan ni Martir, Action Friend, sa publiko, hindi lamang dala sa mga malahalon nga gadget kag madamo nga kwarta sa tion sa pamanaklon agod hindi mangin biktima sa mga kabataan nga nag-operate, specialmente diri sa downtown area. Ginmando na ni Martir sa mga hepe nga mabakuron ang Police Visibility Patrol sa mga lugar nga madamo sang tao, ilabi na sa mga nagapamalaklon diri sa syudad sang Bacolod.
So, Eric, no, na-take up na namon sa amon na managing police operations conferences, no, we will have working Tiempos Muertos week by June, July, August siguro, we will be doubling our efforts naman in nakanda of visibility patrols. We will be highly visible sa mga shopping malls, markets, and other places of convergence para ma-prevent ang mga delivery incidents. Identify naman sa sarili ko kasi may mga previous case mo na sa sarili ba yung kagwa ng dispresuhan eh. Yes, we will double check and conduct operations against these unscrupulous individuals before mag-start ang aton nga Tiempos Muertos. Sa mga shoppers na sir, sa downtown, sa mga malls, anong panugyan mo sir? Yes, be careful man sa pagkakadto sa mga malls, mag-shopping ka po, manindahan, don't carry jewelries, expensive jewelries, big amounts of money, talagang ang kaya nilang ipanindahan, ito magdala sa mga gadgets or cellphones para hindi ka mabiktima. Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbano nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Si Milili Uligo unagid kay Hinida Ordonez. Good morning man. Subong man kay Imbong Joe Campo gamonitor upod kay Kapbito sang Maaw. Tamyaw lang please Ma'am Vanessa Star kag Doc Matmayo Jinky de Alagron, Noel Amar kag Alex Montisa siling ni Milili Oligo. Kay Marcel Alimaco, good morning, gapamati subong sa Isabela. Ngapita, salamat gid. Kay Rubeng Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor man si Jinky de Alagron. Oy, mainit nga Thursday kuno afternoon. Good morning lang kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon ga Sikirina Villapuro ga upod naga sala kita kay gasulod ang iya sini nga minsay. Amat-amat lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Nagpapanumba. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 2023. Unang nga bula, resulta 20 kag 23. Second draw 2-10. Ikaduha nga bula, resulta 2 kag 10. Third draw 31. Ikatatlo nga bula, resulta 30 kag 1. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 642 kita. Ang jackpot 9,423,097. Ba may isa nga nagmilyonaryo. Jackpot sulogid. Areho, basi ikaw ang naka-jackpot. Winning combination 33, 31, 13, 41, 25, 18. Winning combination sang 642, 33, 31, 13, 41, 25, kag 18. Daog ka? Sulogid ang 642. Saylo kita. 649. Jackpot 57,395,261. Jackpot 57,395,261. Winning combination in any order 8, 17, 35, 28, 9, 34. Resulta sang 649, 8, 17, 35, 28, 9, kag 34. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning da. Kay Jigo Bal Flores, nagamonitor live sa mga gwapo nga security guard sang PNB La Carlota City Branch, security guard Hinobe sa Abidra, Masada. Nagakapi-kapi. Kay Star Mayo ba? How are you? Happy Thursday dire sa Amerika. Shout out lang sa pamilya dira sa Tangob, Alvarez Mercado kag Herrera family. Salamat gid. Much love from US.
Rochester, Minnesota, USA. Good morning. Kayo si mong Carl Torilla watching live Binalbagan, Maricel Isok Alon sabi, morning kuno kay Tilma Pihida, Sean Kadungon, Grace Ibunga, Emily Pederizo, Hope Sabudugo. Kag happy birthday sa akon taga Barangay Sagang Lakas. Happy birthday sa akon na. Kay Vergara Hieronimo, morning kay Erlinda Perez, kay Milay Lakbanes, kay Junalyn Vargas, kag Kristen Biguta, kay Pinky Octavio, Sangpurok, Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, si Katiber Aramana, si Batala Real, Bao Panamyao, sa pamanagbanag sang, 31M, versus 25M, ano ni siya? Mga senadores, first time wala unod ang asugi nga gingamit nga batad sa bugoy kay wala gidaya nagligad nga kanyo. Porte ni Jesus. Isuon rin ni kay Elvira Hilogo, good morning. May lang pag-monitora tagsagid kakagahon. Ang iban basi hindi ko malabutan na. Buwas kay tap-tapon na kaya ang oras ko medyo kabos gyutay. May pamangkot lang ako sa inyo. May asma balak. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungdong na maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang Padayon nga paggalong kontra COVID-19 kinapanugyan sang EOC sa mga Bacolod noon. Balita City Hall. Detalye o Action Art. Tayhopon. Action Art. Good morning, Arson Fred. Liwat ng ginapanugyan ni EOC Executive Director M. Ang sa mga Bacolod noon ang padayon nga paghalong batok sa pamahog sang COVID-19 sa piyak sang ginapanawig nga alert level 1 status sang syudad tubtob Hunyo 30. Suno kay ang hindi dapat nga maghatag sang kumpiyansa ang publiko angot sa ginapatuman nga safety kag health protocol, ilabi na ang pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga mga lugar kag sa tion nga mag-attend sa mga gatherings. Dugang paniang padayon man nga ginakampanya sa syudad ang pagpabakuna, ilabi na sa wala pa naka-avail sang booster shots bangon din lamang ang makahatag sang nagakaigo nga proteksyon. Damo na nga mga inadlaw nga naga-zero ang aton cases of new cases for COVID diri sa Bacolod. We would like to remind everyone gyapon no gusto tagid pa ipahanumdum nga ang paggamit ng mask is still essential kung ara kita sa mga gatherings or ara kita sa public, no? Kung ara kasi inyo balay, okay lang. Or kung outdoors, kag wala masyado tao. But kung may kung madamo gani tao, dapat nagagamit, kita gyapon sang aton nga face mask properly. Kag ang isa pagiki-importante nga bagay, as of now, kay actually Action Art, swerte lang kita kay diri sa aton sa Bacolod, and sa Pilipinas, wala pa sang outbreak liwat sang COVID cases, pero in many countries
damo gasaka man ang ila mga cases of the different variants. So ang aton importante gid madumduman gid sang aton mga pumuluyo ang vaccination gyapon is our pinakadako nga protection naton. So kung nakapabakuna na, kompleto na ang vaccination mo, pwede gid magpa-booster after 3 months sang imo nga primary vaccination. Kung nakapabooster ka na, after 4 months naman, kag ikaw senior citizen or healthcare professional or frontliner ka sa medical, sa mga medical profession, dapat magpa-second booster na or magpa-additional booster na. So vaccination kag masks, amo ginang aton permi nga liwat-liwat panumdum sa aton mga pumuluyo Action Art. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home ni setup, Ikaduha nga kaso sa pag-hold up sa kolektor sang sigarilyo sa probinsya nagluntad sa siyudad sang Bago. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. Action Fred, isa na naman ka delivery panel o kung delivery van sang sigarilyo ang ginhold up sa area sang Purok Canlaon, Barangay Don Jorge Araneta, syudad sang Bago, no? Mga pasado las 2 ang takna sang hapon sang Hunyo 15. Ining mga tagreklamo kag sakay sa van amo sanday Antonio Parcon, 55 anyos, kag residente ini sang Purok Zone 6, Barangay Handumanan sa syudad sang Bacolod. Amo rin sang driver, Action Fred. Samtang ang agent naman o kunang kolektor ang ginkilala kay Eduardo Ondoy, 46 anyos, kag residente sa Purok Mabinuligon, Barangay Sagasa sa may syudad sang Bago. Sunod rin sa report sang Bago City PNP nga ginpahayag ni Ondoy nga nagatindog ini or ni Parcorado nga nagatindog ini sang ginpalapitan ini sa Action Fred sang mga armado nga lalaki nga sakay sa XRM nga motorsiklo nga nagaduag sang itom. Ining backrider Action Fred amo ning una nga nagpalapit nga nagdeklarar sang hold up samtang nagakapyot ini sang armas nga nakasukbit sa iyaman nga hawak. Ginkuha sang driver ang motorsiklo o kung ginkuha sang driver sa motorsiklo Action Fred ang bag nga may unod nga 19,000 pesos. Amo naman ang personal nga kwarta naman ni Ondoy. Kalakip diri Action Fred ini nga mga personal nga dokumentos niya kag sang iya man mismo nga asawa. Samtang ato naman na nag-collect nga si Ondoy na samtang nagapanukot sa Magdalena Corpus Store kag ini Action Fred per sang naging kuha no sa iyang itong nga sling bag nga may unod nga 40,000 ka pesos koleksyon ini sa ilang pagpanukot. Liwat nga nagbalik ang Bago PNP dito sa lugar sang insidente subong agud nga magpatigad pagid sa mas maid-id nga investigasyon. Kung nalantaw nato na Action Fred, ini ikatatlo nga hold up nga natabo sa probinsya sang Negros Occidental sining nga semana. Ikaduha ini siya nga kolektor sang sigarilyo nga ginold up kay ang una dito sa may banwa sa nga Kawayan. Sunod rin sa Bago PNP, ginapadalman pa nila kaso, lakip na ang paghibalo sa suspect sa likod sang pagpang-hold up. Sa tataran ng mga kaakson, sa mahilig dira maghigop sa mainit nga kape. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Sa Action Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:39 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics.
Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga 45. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050,
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat nakita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na traffic to or na-transit ito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang Ag sa record sang aton kapulisan, balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred naglambot sa 442,000 pesos nga balor sa ginasuspetsoan Shabu
Nakuha naman sa bypass operations ng Police Station 2, kaupo ng Philippine Drug Enforcement Group Las 10 ang gabi sa corner Aguinaldo 25th Street, Barangay 1, Ciudad Sang Bacolod. Nagpaan kilala kay Arnel Sithar, 40 anyos kag residente sang Puro Kagaykay, Barangay 2, Ciudad Sang Bacolod. Nakuha kay Sithar ang 13 tanan kay heat seal transparent plastic sachet sa ginususpetsuhan shabu, bulubanta nagabugat sang 65 gramos. Ang mga na-recover nga items nang turnover sa Negros Occidental Provincial Crime Laboratory para sa forensic examination. Samtang si Sithar ang priso karon sa custodial facility sang Police Station number 2. Balita alin sa patrol, ang ka-action nyo, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Federlip Lending Corporation. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo Standard time, las 5:57 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!